Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ikapito ng adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang nga okslang ang aton sining pagsinalayo. Apisar nga kadamugid no sang mga pasyente nga COVID-19 no sa pinaka-latest nga report mga kaaksyon sang Department of Health Regional Office 6 masobra isa kagatos diri sa Bacolod mga kaaksyon no steady pulse lang kita pero ti sa may mga hilingagawon karon nga adlaw ginasigahom ko nga nagwa gid ini sila no. Kaya pisar nga may home quarantine pass kita nga ginapatigayon ka ginapresenta sa aton sining nga mga checkpoints. Kadamo pa sa gyapon sa mga salakyan, no? Kadamo pa sa gyapon sa mga kaaksyon tang nagabiyahe diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa sining nga udto kabayon tang okslang ang aton sining nga pagsinalayo. While nga iban sini nagatimo-timo na sang panyaga,
Sa kinandan, magadulong kita sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Fielded na sa ilatag sa gama area sa Batanes kag mga balita nasyonal nga dalon ta sa aton sining nga pagpangalaga. Kalakip man ang aton sining nga mga local and national issues pag may time dalon taman karon sa aton sining nga palatuntunan diri sa aksyon balita banat bulik. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kabayon ta nga Oxlang. Way lang sang damo nga problema kay kabudlay kung kaisang maka-problema kita, no? Kabayon ta nga Oxlang sa mga kabaranggayan kag kapurukan na pisar nga damo-damo gawa ang na lockdown mga kaaksyon. Ay, grabe. Sa mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon palumbaan na ilang ang probinsya kag syudad sa Bacolod parte sa COVID-19. Ay, portino. Di may mga pila ganito ka mga rekomendasyon mga kaaksyon nga ang Bacolod kuntani paidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. May mga nagarekomenda. Daw hindi ko masampagarang kaso sa Iloilo Province, sa Iloilo City, sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. No? Galing daw wala pa response. Galing te ko ni MECQ naton ini ang pamangkot. Siyempre, ang gios sa mga tao ta diri limitado. Galing kay wala man sang support Amo lang nang ginakakulbaan naton kung ano ang matabo sa mga kaaksyon tadre, especially sa nagapangita sang kinawala sa matagad na. Amo na ganing kung pwede pa man lang saway man lang sang transaksyon sa sining adlaw, mas maayo nga magpaymulong na lang kita sa aton sinatag sa mga puliyan. Sa mga kaaksyon tadra sa Negros Oriental kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast. Nagasigahom kita nga ang halos kalabanan ang preparar na sang palanyagahon. Nami lang ning mga lugar nga way na iya sang COVID-19, no? May mga part kita sang Region 6 nga daw kanami na sa ilas ning giyos, no? Pero hindi kita magsaliga. Sa kinanda na ko ang inyos ni kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ang mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad ta sa aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial, manginkaupod ta sa dili ginamang madugay si Aksyon Marlon Hinubia. Governor Lacson balik na sa Kapitolyo subong adlaw matapos magnegatibo sa COVID-19. 31 pa ka mga staff negatibo man. Amo nang mayong balita daw. Samtang 4 ka mga empleyado sa Kapitolyo nagpositibo sa COVID-19. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Vice Mayor Elcid Familiaran negatibo sa COVID-19. Vice Alcalde naghatag sang inisyal nga assessment sa unang adlaw sa paggamit sang HQP sa syudad. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita sa Bacolod City Police Office, 4 ka opisyal sang BCPO nag-schooling 3 ka police stations, may bagong officer in charge. Kalakip man ining ning na-recover sang police station 5 nga mga explosive naging turnover sining aga mga kaaksyon. Hibaloon tani sa dili lamang madugay diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden. Nokpo nagpaamtang man sang augmentation border control sa BCPO. Samtang pagpost sang video kag photos sa social media sang mass gathering investigahan sang PNP. Balita naman sa special assignment siga balita ni Aksyon Artay Hopon Transport Group sa Bacolod ginakwestiyon ang pagpatuman sang bagong regulasyon angot sa pagbuhin sa mga pasahero nga ginapasakay sa mga o kung ang gapasakay bla sa mga PUJ nga mga kuaning nga mga jeep ining public utility jeep. Samtang sa balita sa Patrol Barangay 9, siyudad sa Bacolod, may dugang na naman nga kaso sang COVID-19. Grabe, no? Do hindi mo gid malikawan ng COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod. Amo na gani nga siling ko, dapat steady pulse lang kita, no? Kay kabudlay kung kaysa. Samtang sa mga out-of-town reports naman naton mga kaaksyon sa syudad naman sang San Carlos. Igabalita ni Aksyon Stephen Presquito dako pang isa ka lalaking drug racer ga pamaligya sang illegal nga drogahon. Sa syudad naman sang Sagay, maki-update kita sa COVID-19. 67 ka mga violators na nagkaladakpan nga waay nagasuksok sang face mask. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, 4 ka tuig nga bata nga matapos maghampang lagsanay nakabunggo sa perimeter fence. Ay patay gidining 4 ka tuig nga bata. Sus. Samtang sa balita naman sa La Carlota sa Central Negros nga mga balita, igabalita ni Aksyon Percival Villamor. Ini may kangtanan sa preso sa ang isa ka 35 anyos nga lalaki matapos na aktuhan nga nagabaligya sang ginadumilian nga droga sa syudad sang La Carlota. Samtang balita naman sa National, balita ni Aksyon na Dorel Cabato. Western Visayas ginrekomendar nga ipaidalom sa isa ka bulan nga modified enhanced community quarantine. Isa gid ka bulan? Ay kasadya guro, no? Ano na lang ayhan ang pangabuyan nila sini? Sige lang, samtang 2 ka mga soldado, pilason, terorista patay sa engkwentro sa Zamboanga, Sibuga. Maki-update sa COVID-19 diri sa Bugos nga Pilipinas kag Bugos nga kalibutan mabatian sa dili lamang maduga. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:42 na nga oras, 11:42 na mga kaaksyon. Sige, mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian ninyo sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Inanayon talang niya. 109 días na lang nabilin kag Christmas Day na ho. 109 days before pa man Christmas Day, kag 116 before pa man magtapos ang 2020, kag magasulod na si 2021. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby sa mga detalye. Mabatian na sa diligid lamang madugay sa pagpanumbalik sang inyo sining palatuntunan. Magabalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, daligid lang ha, kay magtamyaw tanay sa mga kaaksyon tadre. Hay lang sa kay Leo Tinosan.
keep safe. Ayos, thank you so much, Gid. Leo Tinosan, no? Kag kay Migs mayong udto lang, Migs, kag kay Rosalie Canunoy Rivera, from Rosalie Canunoy Rivera, sang Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, no? Ayos, mayo lang nga pag-monitor kay Madam Rosalie Canunoy Rivera, kag kay JR Mainit Trihon, kay Calzado Loide, dira sa Smile Village, Banwasang Morsia. Good PM lang, no? Mayong udto lang kay Calzado Loide. And kagawad Imbongjo Campo, may lang nga pag-monitor dira sa Barangay Maaw, samtang Panyaga na ho. Amuning manamits dira, no? Kag kay Leonila Tarosan, watching live from Corner Gatoslao, San Sebastian, dari sa syudad San Bacolod. Kay Remar Gicano Haliasgo, may lang nga pag-monitor dira sa Sitio Lupa, Barangay Sagang La Castellana. Kay Imi Esmeralda Dolido, may lang nga pag-monitor kay Martin Aliling. Kay Julian Montoya, may lang nga pamati. Kompleto, Julian ba? Thank you, Gida. Rambit Nolias, nagapamati kami diri sa Riverside, Tabunan, Bago City. May lang nga pagpamati kay Lois nga nagahulat sang tandem ninyo ni Action Eric. Ay, okay. Thank you, Gid Rambit, no? Nolias. Kay Grace Otlin siya, may lang nga pagpamati. Pa-shoot out lang po sa team ko. Grace V. Otley, Channel for Charity. Okay. Apple lang, may lang nga pag-monitor kay Apple, kay Amik Garciniego, from England with love. For Indrikita Lumugdang Kushiba, may lang nga pag-monitor Indrikita. Christian Lansing Sakudito, may biyahe po ba rin ang barko pauwi Bacolod? I-check ta pa ni, no? Kung subong nga simana, kung may biyahe. Gian Resisio, may lang nga pag-monitor. And kay Ningning Villalos, may lang nga pagpamati sa kilala ko kay Boyet Jet Corret, kay Michelle Dindin kag Bubong nga nagaluto pasudan subong chiche halonggid tatanan. Ayos. Kay Bansiloy GN, may lang nga pag-monitor Bansiloy, niyaga ta permi ga monitor sa Action Radio Bacolod. Ayos, thank you so much, Gid Bansiloy. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good PM lang. And Bilin Salaw, kay George Gargaseran, Alex Fuentes, may lang nga pagpamati kay Rose Guevara, Philip Lorente, kay Valencia Kinet, good PM lang. Kag kay Carmen Estrella Bravo, good PM lang sa inyo tarantaran, no? Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:49 ng aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon ta dira, yari na ho o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Sa muli sang charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may Aksyon no Radyo Philippine Standard Time 11:50 na, las 11:50 na mga kaaksyon. Katuan tanang mga balita nasyonal gikan sa kay aksyon na Dorel Cabato, Western Visayas, ginrekomendar nga ipaydalom sa isa ka bulan nga modified enhanced community quarantine samtang may duwaman ka mga soldado pilason terorista patay sa engkwentro sa Zamboanga, Sibugay. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa kay aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa inyo center sa Aksyon Radio Bacolod. Sa piyak sang pagnubo sang na-record nga kaso sang COVID-19 dito sa Metro Manila, diri sa Western Visayas, nagsaka naman ang kaso sa amo nga balatian. Tigid pahayag ni health expert Dr. Anthony Lichon nga kalabanan sa mga na-record nga naigo sang COVID-19 sa Western Visayas ang mga APOR, LSIs kag returning overseas Filipinos. Ini ang rason kung nga hindi pa dapat magkampante man ang publiko sa piyak sang deklarasyon nga na-flatten na ang curve sa COVID-19 labi na sa Metro Manila kag Calabarzon. Para kay Lichon, mas maayo nga magdeklarar sang modified enhanced community quarantine sa bugos nga Western Visayas sa sulod sang 2 ka semana, tub-tub 1 ka bulan. Tinibaloan Action Rex ining probinsya sang Negros kag Bacolod na bilong kitaya sa Western Visayas. So ini nga rekomendasyon wala pa ini sang ano man sa National IATF Action Rex kung ano diri ang ilang desisyon. Suno kay Lichon sa Metro Manila naman kuno, padayonon lang ang mindset nga voluntary ECQ agud mapadayon ang pagnubo sang infection Gani rate. kay kung i-ECQ nila diri or modified pa man na diri sa Region 6 ang tao na limited ang pagwa sin Action Doors mo. Correct, Action Rex. Ti ang pamangkot na dira di na makuha sang budget da. Amo man Action Rex ang medyo may kabudlayan. So istorya as of today ti jutay na gid lang ang ginalantaw ta sini nga daw
ginaayo tagid lang ang pumuluyo nga ipaidalom kita sa amo ning status Black Action Doors kay way nagigman mo. Correct, Action Rex. Ano na gid kumbaga gaagunto na gid yung mga business sector ta wala, Action Rex. So amo na kagwala lagi gid sang budget, no. Ang PUO na lang din ni Action kung paano ni paiway kung tani ang pagladay lang sa ibang nga mga kauturan tabla. Ara man na mismo sa tao, Action Rex mong may siya control tao ang yan. tao. So, amo na gani nga gaayo ng gobyerno sang kooperasyon. Kooperasyon. Cooperate lang kada isa kag isa. Way ginaperdihon. Galing iti kung may mga kinanglanon kag dapat kadtuan gid subong adlaw, hindi mo na mapaiway man. Amo gina, Action Rex man ang rason dira. So mo na ginagita sa HQP ganing patikang Action Doors kay bisan paano ang isa mahimo lang na sa tunga mo, ang isa ang duwa ka tawo mahimo lang na sa isang makagwa. Sa kada pamilya. Kumbaga sa kada pamilya makagwa sila tatlo lang sa isa ka semana. MWF kag TTHS. So mo nag-Action Rex tani magsunod na lang kay Kaina sa interview bala kay Liga ng mga Barangay President Lydias Gonzales, may nagambal pagid ako nga wala na sila kuno kabaton sa HQP bisa nakabaton na kay gusto gali nila alternate duwa ka bilog. Ina pala, Action Rex sa pamatasan wala ka na nagasunod, wala ka na naga-cooperate sa gobyerno, Action Rex. Kag dapat wala favoritism di nga matabo bla sa nagaparagtag sa HQP daw wala pabor-pabor. Kung isa lang, kung duwa lang. Correct. Kulang na. Ginapausisa mo to kay subong sa alihis kay nga nagkulang to yang ila. Ang nga nagkulang na to yung barangay alihis to ya. Ano na dang So ila pa subong ginapausisa, Action Rex. Kay ginatagan man sang HQP sang syudad ang kada barangay base man kuno sa populasyon sang syudad. Sang syudad sang barangay. Kulang yang alihis. Ambot ano yung kuha na ni Cap de la Bigada? Kulang na iya kapitan ang imo nga HQP ginaghatag da sa imo. So balaan ta na karon kay Action Dale. Salazar. Kay Kagawad Dale? Kay Action Dale, no? Future kay do wala pa to siya ka-abanse sa nagliga, no. Basta mag-abanse sa dason nga maabot nga eleksyon. Sige lang tawon ta na. Kay natingalahan lang sang mga pila ka mga opisyal taman sa syudad nga nagkulang na iyang barangay alihis. Insakto naman ang paragtagda. Correct. Kaya ginabase man sa populasyon sang barangay. Basi gulpi sila nagdamo, Action Rex. Ay, kalay. So, sige. Dri kita na sa iba niya balita man, nasyonal. Kay may duha ka soldado nga napilasan, samtang isa ka terorista ang napatay sa enkwentro nga nagluntad dito sa Alicia, Zamboanga, Sibugay. Suno sa kay Western Mindanao Command o Westmincom, nakainkwentro sang 44th Infantry Battalion kag Naval Special Operations ang wala pa matumod nga kadamuon sa mga terorista sa Barangay Lapas. Naglawig sang 30 minutos ang baylohanay sang lupok na nagresulta man sa pagkapatay sang terorista nga ginkilala kay Edris Aquilon. Kag duha naman ka soldado kag 3 ka sibilyan ang napilasan. Tigin pahayag diri ni Lieutenant Colonel Don Templo Nuevo, commanding officer sang 44th IB, nga nakabaton sila sa impormasyon nga may makaduluda kuno nga mga individual sa lugar among nagpatigan sila sa operasyon kag didto nagluntad ang enkwentro. Na-recover sa lugar ang 3 ka rifle grenades, 1 ka magazine, 1 ka bandolier, mga bomba kag mga bala, Action Rex. Samtang sa bago lang sulod nga balita, ang siyam to bala ka mga police, Action Rex, nga imbolbado sa pagkapatay sang 4 ka mga soldado sa Hulusulo, ginpasakaan sang kaso administratibo sang PNP IAS, Action Rex. So ina nga detalye o kung dugang nga detalye sa nakaroon sa pila ka public affairs program sa Action Radio Bacolod. Samtang ma-update lang ko sa COVID-19 world record sa karon ang cases sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 27,290,137. Ang nagkalamatay diri 887,551 kag ang naka-recover 19,374,017. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon nga adlaw nga record September 6, 2020, ang cases naton diri 237,365, 2,839 ang bag-o nga mga kaso na record, kag 48,803 ang aktibo nga mga kaso. Ang nagkalamatay 3,875, may 85 nga bag-o kagapon na record, kag ang naka-recover naman
naglambot na sa 184,687 matapos may 23,074 ka recoveries kahapon adlaw. Sa Negros Occidental, ang cases sa pinaka-latest 1,401, 41 ang nadugang, 723 diri ang aktibo nga kaso, 666 ang naka-recover, kag 12 o 12 ang nagkalamatay. Sa Bacolod, 1,866 matapos nga may 143 nga na-record kahapon nga adlaw, panibag-o nga kaso, kaga 679 ang naka-recover, 1,017 ang aktibo nga kaso, kag 27 naman ang nagkalamatay. Sa Western Visayas, ang kabugusan niya kaso, naglabot na sa 5,945 matapos may 253 ka mga bag-o nga kaso na record kahapon, kag 2,953 diri ang aktibo nga kaso. 2,914 ang recoveries matapos may 52 nga naka-recover kahapon, kag nagapabilin sa 87 o kung 87 ang nagkalamatay. Wala naman sa may naduga nga na-record nga napatay kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Kabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:59 ng aton oras. Samtang ang halos kalaban na nagachibog na, nagatimo-timo na sang palanyagahon. Sige, kaming bala sa pagdala sa mga balita. Ulay hununtan niya na yung balita ni Aksyon Alvin Graba. Kay Rasya sa area sang Barangay 9 diri sa siyudad sa Bacolod, may nagdugang naman kuno nga kaso. Kung report ato na kaligad nga si Mana daw tatlo. Daw nadugangan apat kuno ni ano ining ay kabudlay gid yan, no? So, hindi mo mabala mo nang silinggid naton nga kung wala man nang sang dapat nga kaladtuan pag pahimunong kita sa aton sining puloyan, no? Para siguradong sigurado likaw sa ano nga sining virus mga kaksyon dala sa COVID-19. Ibalon tabi, we have Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ang patrol yari diri Dampis sang Lacson Mandalagan. This time damo na sa mga salakyan ang nagapagwa na sa Bacolod. Kagina kunti damo man sa mga information nga nag traffic man sa area sa may Talisay, ito na Bacolod Talisay main highway border. Kagina na sa nga aga, pero this time Action Rex pagbuwa naman sila, no? Ang areas karon makita man sa ato nga Facebook Live Action Rex. Damo sa mga salakyan ang going na north. Ang para sa area sang may Robinson's Dumpy Action Rex. And amunika damo sa karon sa mga salakyan sa mga sa dalan pala mga Action Rex. Makitan mo man diri nga apat ka mga salakyan ang ara sa apat ka lane within diri sa area naman sang Lacson Mandalagan. And ang kada isa sa ila Action Rex ang ginausisa man, no? Sang mga kapulisan. Amuning kapoy-kapoy gawa sa mga multiplier force naton kag mga PNP personnel kay dala di pasahero nimo. Yes sir, actually Action Rex kunti subong nagkatagiti ang init. Ang pulisya suksok sang ila sining butas o kanang sila sining ang uniform nila. O uniform, init pa katama, may face mask na, may face shield. Oo. And ginausisa na antes makaagi, that is why medyo ang sitwasyon medyo malaba dusay. Kay ang nalantaw nato ning mga pasahero ginausisa ginanaila isa-isa Action Alvin mo parte sa HQ Pibla? Yes, Action Rex, Rex, no? Papilis pa ang ibanda? Oo, ginapangitaan sang home quarantine pass plus dapat ipakita mo nga may ID ka nga ang nakabutang sa home quarantine pass kag ang imo nga ID halos isa ka pangalan. And ang ibang reaction na Rex, may ID kag ang tong certificate of employment tabi ipakita man kag ang ibang reaction na Rex, no, sa aton singa Facebook kag gina si Sir ambal ganisa daw ka init ka sakit na sa PL.
Oh, laban kay kung nagka-sapatos ka o kung nakabutas, ma-reflect ginayang init sa tail mo. Yes, aksyon na Rex, kapulisan sa idalong sa police station number 3 ang bitaw, and at the same time ang ibang pang mga forced multiplier action na dapat may suggestion diri si Madam Lunila Tarosan, dapat damuon kunong sa checkpoint da pila ka bilog ang sa checkpoint nga mga personnel piyak actually diri pa kung going ka north action na Rex, apat ka mga pulis tawo naga-usisa apat ka tawo. Sa pihak naman, kung ara ka sa may West East Dampe, pasulod naman dire sa syudad. Pasulod ka sa Mandalaga, sa syudad, damo naman Action Rex, may ara. Diri apat man dito, makita mo man diri Action Rex. Kung diri naman sa area naman, kung haring ka sa may Buri Bala, may ara diri duha ka babae nga policeman nga nagalabay Action Rex. Cross daw? Oo. And magluwas diri, may ara mandiri Action Rex nga ara pa sa kunti ang tent ara sa tunga mismo sang dalan. Amo na galing ang sitwasyon da kay ti ambot ko na nung senis ang BCPO kung dugangan nilang puwersa sa pag-check na dira kay magamunin kadamo nga dan sang pasayro da akadamo sang mga salakyan da inug-check nila. I don't know kung makaya na nila nga apat ang kilid kag kilid lang. Correct, Action Rex. In fact, ang isang katao palangdaan, mauyang ka na sa pila ka segundos. O sisaon mo, lantawon mo, and may lang kung isa lang kasalakyan, kundi damo man Action Rex, no? Sa isa kasalakyan, may mga duha, tatlo ka pasahero, may motorsiklo pa, and amo ni Action Rex lang may motor pagidgali, no? Oo. Damo man. May ang inog-check, sang nagapang-check dira, private vehicles, motorsiklo, kag di pasahero nga salakyan. Yes, sir. Di pasahero nga salakyan. No? Kagina, kung dito sa area naman, sang Pahanukoy Kagina, damo man to, di pasahero nga salakyan, motorsiklo, kag mga buses, and even mga private cars. That is why nga pretty man to kalaba. And ang sitwasyon diri sa nga siling tanakay, kung tapos ng ilang concern, going mismo sa city, and then ang ibang reaction I suppose nga magpabalik naman, no? Sa pagwa na abi sa siyudad ng Bacolod going na sa area sa Talisay. Okay man lang na ko ng area mo, pang last na, dito bala sa boundaries ng Talisay kag Bacolod, kay ang isa lang nakaside ang gina-check nilang, pasulod lang, di ba? Oh, yes, Action Right. No? Okay, ang pagwa sinaya, going to Talisay, okay naman lang na. Oh, yes. Going sa Talisay, okay naman na. Pero may ibang reaction Rex, yung mga sakay bala sa salakyan di pasahe, ibang gani sakay man sa bisikleta, motorsiklo, aman ang ginausisa nila, kasi kayo na lang nang gani, kita, ginakuha nila. Sir, so far may problema kita nakitaan sa karon? Pagwawalam di sir sa kuwanin pa, why ko na sila briefing sa check even yung mga number. Kasi ang matong isa, nagwa saya nga lain niya nga partidas buwas ko sa namin makakagwa. Ito pong nagwa sa tingin panahog sa kay briefing sa akin namon kita magpuli. So bali ang ibang sir nga ginapapanaog nyo, tagaan ninyo sa informasyon. Para pagkadason nga adlaw may informasyon na silang happy din sila kagwa sa sinangadlaw. So subong niya, tagaan nyo ani pa sa ilo? Warning nga na kay west ako naging gaan sang briefing at sa pagwala quarantine pass. Yes sir. Sir, salamat sir. Sige sir. Si Police Officer 1. Nagligad pa na nga si Manang hambalanay nga ang numbers sang HQP mabase ina sa inadlaw. Ti kung ikaw yung nagauyat sang HQP mo, way ka ginakabate? Imposible man na Action Alvin nga gauyat ka HQP lang taw mo nga by numbers na kagang numbers matuo na sa sang inadlaw, way kagid kay balo sina? Oo, pila na naka-basis skin broadcast nga kung Lunes, hindi lang gani radio stations, kundi mga barangay officials nilang nagapanghatag sila kay balo na kung anong himuon nila. Correct na action na Rex, no? Kung kay isa, gamay-gamay lang ni sa palusot mo. Siyempre. Kasi kalusot pa lang. Oo, palusot. Sama kalusot lang. Kaya hindi ka naman nila tagaan sang violation. Kaya mahambal yan nga, sorry sir iwagid ko kabalo nga, ano galing yung number. Ang problema balik lang. Basta balik importante lang. Balik ka na lang, no? Oo. Kanugo lang sa tiyempo mo, blas ang time mo, Action Alvin. Oo.
para kuan na lang sa mga kapulisan man. Oh. Tagahatag na lang sila sa Kita consideration. ko di sa nandaw ko, mga video, perte ka gutok dra sa area sang Mandalagan. Oo, pasilong gani ko, init kayo. Makin mo na iya nga. Hamakon mo na iya, hamakin mo yung skin ko ni. Maimbis na puti ko. Itong tani. Amo na ni nga gatagi. Te ang init, te kaluluoy mga pasahero da nga ibanda nga. Te, okay lang yan sa aircon, yung mga salakyan, kailing mo bisan madugay-dugayan te, basta aircon lang bla. Oo, ang iba sakay sa taxi kasi aircon nga sa lakyan, mambal ya, okay lang ya. Kung di pasahero ni, amak mo na nga ang hangin. Sino daw ay giguro hangin na galusot Oo, not unless kung may dala kaya nga kaya babi. Kung makambal ka, pwede na niya. Kag may boundary, na magtawag na, may mga plastic pa na nga ginabutang may barriers pa na ang ginabutang da sa mga salakyan dati. Ginot kag init ginadakson Alvin. In fact, Action Rex, kung naka-face mask ka, butangan mo face shield, ang sasalakyan mo may barrier pa. Dugang gid nga init pagkapin pagitsubong nagatagi ang init. Pero tigid ka init, no? Gani man. So para Action Rex, amo ni ang sitwasyon diri sa area sa Lacson, Mandalagan nga sang nasilingtan na ang mga salakyan this time pagwa na sa siyudad sa Bacolod. Iban going sa area sang Barangay Bata, ini mga salakyan, ang mga private na mga salakyan I suppose kay going sila north, facing towards north, pati pagwa naman na sila Action Rex after sa mga transactions, no? Sa sining Udto. So amo ni Action Rex sa pinaka mga sitwasyon na diri sa area sang Barangay Mandalagan. Dito kita sa aton sining balita nga karon nga adlaw ging confirm Action Rex ni punong barangay Ronnie Serrano, ang punong barangay sang Barangay 9 nga 8 ka mga persona ang nagpositibo sa COVID-19. Sa iya sining barangay ini matapos nga una diri Action Rex nga paidalom ang 14 diri sa ila sa quarantine or rather sang swab test. And kagabi Action Rex nagwa ang resulta nga 8 diri ang nagpositibo sa COVID-19. Ang pinakabata Action Rex 8 years old. Lima ang dugang? Hindi, 8 gid ang nadugang kundi nagligad to may 3. May 3? Oo, may 3 to nagligad. Isa ka nurse, isa ka 70 anyos kag kung 62 anyos nga empleyada bala sang City Hall. Napatay, amo tong napatay 3. Plus karon nadugangan pagid Action Rex sang 3 pag-asang 8. 8 pagid ang dugang. So bali 11 ang kaso sa Barangay 9? Yes sir, 11 na tanan ang kaso sa Barangay 9. Ang sunod diri kay Kapitan, ang rason diriya nga nagdamo ina kumadumduman sa tong napatay bala nga 62 years old nga empleyada sang syudad. Ang kalabanan nga nagpositibo diri ang iya man miyembro sang iya sining nga pamilya nga may direct contact. In fact, sunod diri kay Kapitan nga 5 Action Rex sa miyembro sang iya sining nga pamilya ang nagpositibo. Ang tupad sining nga balay nagpositibo man. Balikan tanay sa aksyon Alvin Graba parte sa sining kaso sang COVID-19 sa area sang Barangay 9, no? 11 naglikabilog, may 8 nga nadugang sa 3 nga unang ginreport to. May 3 nga una, isa ka nurse, isa ka bali 2 ka senior citizens mga ka-aksyon, bali 3 plus sining 8 aksyon Alvin. Yes, aksyon na Rex, nadugangan sang 8 sang nasilingtan na sa pamilya mismo sang napatay nga empleyada sang syudad. Pila sa pamilya sang empleyada? Kay 14 sila Action Rex ang ginpaidalom bala sa swab test. Oo. 5 diri ang nagpositibo. Tapos ang tupad sining balay Action Rex babae 50 anyos nagpositibo man. Kag ang iya sining apo nagpositibo pagid. Pila ning edad sa apo niya? 8 years old bata ang lalaki. Okay. Oo, nagpositibo plus nadugangan pagid Action Rex inabangod ang Iloy naman sang kagawad sang Barangay 9 nga ang ila sini nga puloy-an napahamtang bala sa may dalan sang Luksin ayon.
Oo, nag-positibo kag karon ang confined sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, pero asto sa pahayag man ni Kapitan Serrano ang ining pito nga nagpositibo within sa gyapon sa Puluyan o kung sa isa ka purok sa Barangay 9 ang gindala na sa karon sa quarantine facility. Pero diri sa lain Ciudad sila Bacolod. mga panimalay action Alvin kung to paray lang ni sila? Halos to paray lang sila action rep. Ang latest ni nga 8? Oo, ang latest ni nga 8. To halos to pa ang 7 to paray lang gid sila. Ang 8 ang ikawalo o kun ang number 8. Oo, medyo layo jud tay kay ara sa may dalan sang Locsin. Ang iya sining Puluyan. And amo ni action direct sa din suno sa iya nga wala man sa dapat ikabalaka kay ara na sa quarantine facility ning mga nagpositibo, pero ang ayuda na sa karon nga ginhatag sa iya sini nga barangay Sulusea nga paghatag sa mga pagkaon, sa mga goods abi kay durante o kung sa piyak sini nga hindi man kung wala ginapahanugutan nga magwa ang pila ka mga utod sa, especially ining mga nagpositibo way ginapahanugutan nga magwa kag ang ila sini nga mga tupad balay way man ginapahanugutan. That is why suno diri ka action rex kay kapitan nga ang pagkaon kag iban pa nga ayuda nga iya sini nga hatag ara gihapon, plus ang ayuda man nagikan sa gobyerno sa Ciudad Bacolod with Mayor Bing Leonardia kag ni Congressman ginahatag man sa karon. Pero suno sa iya, actually kagabi nakabaton mapagid siya sang isa pagid katawag action rex, may isa pagid kababayi nga taga Barangay 9, pero ginapatray sa iya kay ang nagtawag sa iya ang iya sang ABC mo. Ang babae suno sa iya nga Barangay 9 daw sa area sang Murcia, ang purok pala. May purok sa Murcia nga suno sa iya nga base sa Murcia ni, pero kay ang ginahambal diri action rex nga may ara pagid isa ka babae nga nagpositibo Barangay 9, pero suno sa iya ang iya sining mga purok, rather mga pangalan sang bulak, hindi sa area sang Barangay 9 Minuyan. Ang magambal kita Minuyan kunti Murcia. Pero sulo say ginatawagan niya man action rex kay ang numero sang sining nga babae ang ginhatag man sang ABC sa iya. That is why nga karon nga bisan ano nga tawag pa man kuno sapat. Ari action rex ang pahayag kag portion sang pahayag ni punong barangay Ronnie Serrano. Yung nagkakahapon niya sa resort nila, bali walo, and then may naman sa Liga, may nag-send naman sa siya sa persona kung mga barangay 9. Babae, babae. So, babae, ina-confirm ko isa kung din sa buong location niya. Kaya ang atag sa akong information sa Liga nga barangay 9, Purok Minuyan, sa Punday barangay, may ko sa Purok Minuyan. Kasod na ako ginapunta ko siya, pero way ko sapat, yaring lang telepono niya. Na ano ko na kung basil na isa masang empleyado sa Regional Hospital o ano na kasi naligad, may napositive na empleyado na nila, hindi ko lang barangay 9. Kasi nagsala ako to, ang iya nga pamilya, Grasabon, may pamilya name na Pario Siyada. May contact tracing sa gyapon ka mo? Sa natabo? Contact tracing kami, subong no, continue sa mga contact tracing. And then ang pamilya sa nagpositive siya, continue gyapon naka-lockdown. Magindugang ko naging lockdown nga isa sang nagpositive na nag-volunteer pa swab na informa sang napatay da. Nagawa siya nga result positive siya, so naging padala ko sa facilities, and then lockdown ko ang neighboring niya. Action na rektang kakabahin kita mang sang pahayag ni punong barangay Ronnie Serrano sa diin suno sa iya. Sang nagbigat 14 ka mga puluyan ang iya siningagin pang lockdown na dugangan pagid inabangod sa dugang nanawan nga kaso sang COVID-19 sa iya sininga purok. Balita report sang patrol ang ka-action nyo. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Alvin Graba. Balita gikan dra sa area sang Mandalagan.
Kag balita parte sa sining kadamo-damo na no ka dugat tinuhaw-tuhaw lang. Balita sa Barangay 9. Dari sa area lang namon sa Idaloma nga porsyon mga kaaksyon, no? Sa iluhan tanang balita gikan sa kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga negatibo ini sa COVID-19. BC Alcalde naghatag inisyal nga assessment sa unang adlaw sa paggamit sang HQP diri sa syudad. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex nagwa na ang result nga negative sa COVID-19 ang Vice Alcalde sa siyudad sa Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Lakit man lang iya sining nga mga simata Action Rex kag kaupod sa ila sining nga balay sa area sang Barangay Pakuling diri sa may siyudad. Kung madumduman Action Rex sa una nga nag-positive sa COVID-19 ang siyam katuig nga apo nga babayi sang Vice Alcalde nga mayara sila sang exposure rason nga nagpaidala man sila Action Rex sa RT-PCR test since mayara sila sang exposure on close contact siya sining apo. So ang good news diri negative sa COVID-19 ang Vice Alcalde pero padayon sila sa gihapon Action Rex nga mag-home quarantine tutob nga mag-end or magtapos ining 14 dias nga mandatory Action Rex nga pag-quarantine base man sa standards o kon guidelines nga ginapapanaog sang Department of Health. So sa Vice Alcalde, wala sang isang mga persona bisan makabulig sila nga balay ang makagwa sila sining nga compound nga karon naka-sealed off o kon under lockdown dira sa area sa Barangay Takuling Action Rex. Ginpahayag man ni familyaran nga subong adlaw unang adlaw sang pag-usar sang home quarantine pass sa diri sa mga siyudad sa Bacolod pag-implement sang HQP nga ad-event sa Action Rex. Isa diri sa mga initial assessment ni familyaran nga may pila Action Rex sa mga Bacolod nun ang ginpapuli bisan nga may bit-bit nga HQP bangod abi nila kung Action Rex kung may HQP ka pwede ka na makagawa anytime, no? Wala nila na hibaluan nga dapat magsunod no sa ad event scheme nga sistema dili sa mga siyudad sa Bacolod nga kung ad numbers naga-end ang control numbers ng HQP makagawa ka lang Mondays, Wednesday kag Friday Action Rex kung even numbers naman 02468 makagawa ka Martes, Wabes kag Sabado. So mo na yung panipamilyaran nga subong adlaw dapat sa ad numbers bidamang nag-end ang pwede makagawa sila nga panimalay para magbakal sa mga essential needs Action Rex. Matambal sa Vice Alcalde, may pila ka mga Bacolod noon nga HQP holders nga ginpapuli sila sining balay bangod naga-end ang ila sining HQP even number Action Rex. So hindi gid pwede bangod subong ad gid lamang ang pwede makagawa Action Rex. Gin klaro sang Vice Alcalde nga wala gin papanaugan sang penalty ining mga may mga violations no sa pag-usas ng HQP kundi gin-warning ang Action Rex mag-serve as warning sa ila kag sa iban pang mga pumuluyo nga dapat sundon gid ang ad event scheme diri sa may siyudad sang Bacolod. Aring tingog ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang test, may result sa amon? Oo, Vice. Ang personal? Oo, Vice. Okay mo na ganyan post kung negative kami tanan. Oo, bali pila ka mo gani, Vice, ang subject, Vice, sa mga upod nyo sa inyo balay. So, 17 kami nagpasok. Mamaya naman pa reswap ko yaya, kung confirmation siya. Oo, kay frontliner. Hindi, di pa siya pulse sa positive. Pero i-continue lang dapat, Vice, ang inyo siling isolation. Kasi makalo kita siyang DOH protocol even though asymptomatic siya, but sundon pa din. Hindi kong quarantine din. Ari kami ka quarantine. Kanang kami di siya balay wala dugwa. Wala kami di dugwa. Yung lockdown man din ako niyang tumpang. Makaata ka na Vice assessment sa aton siling pag-usas siyang HQP. Ang damo reklamo kay ilang resort ang HQP nila everyday mo sa nila. Oo. It is uneven siya. So damo din papuli sa aton check-up points. And next time nag-advise sila nga ba i-contest. So subong do ka serve as warning lang danay. Yes, correct.
Action Rex na namatihan niya si Vice Mayor Alcida Familiaran. Karon sa hapon, mga around 2 p.m., may sang pagsinapol na patiga yun no, ini siyang pamunuan ni IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano. Dira Action Rex sa may Mascarahol sa Bacolod Government Center. So ang Vice Alcalde, hindi ni siya karon makatambong physically sa mga pagsinapol sa syudad. Pero ongoing man ang nga pag-monitor Action Rex sa mga latest update sa campaign agad COVID-19 sa LGU. Kaya according kay City Councilor Tito Novero, around 2 p.m. karon liwat nga sa pulod ni General Feliciano iningin tukod nga Emergency Operations Center Task Force dira sa may Mascarahol sa Bacolod City Government Center. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action, Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat sa aksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby anay aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kay matagtanay pila ka mga komersyal sa. Standby lang ha. Manong balik kita sa diriginamang madugay. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat. Una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, matapos ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Katuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa si Global Aksyon, balik na sa Kapitolyo, subong adlaw, matapos negatibo sa COVID-19. 31 pa ka mga staff siniho, negatibo man. Samtang 4 ka mga empleyado sa Kapitolyo nagpositibo sa COVID-19. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mayara sang good news sa pero may bad news man sa bayan sang Kapitolyo Provincial. Bangod kung mayara sang nag-negatibo sa COVID-19 may nag-positibo man. Naunta ang sa bayan sang good news bangod kumaduman madamo-damo sang ginpaydalom pag self-isolate kag pagakuha sila sang swab test. RT-PCR test kami empleyado sa Kapitolyo. Alakip na si Governor Bong Lacson matapos kang isa ka utility worker ang una nga nag-positibo. Ining utility worker kumatunuban assign sa Governor's Office. Yernes ang adlaw nagligad dagang puluan ang pag-positibo niya. Kagamuman ng adlaw nga si Governor Bong Lacson ang nagpaydalom sa ginatawag self-isolation ginpatigayon ni insegida ang contact tracing kaya mga naka-close contact natong utility worker nga una positibo ang ginagwaan man sa swab RT-PCR test. Ang resulta, una si Governor Bong Lacson kabilang mga inigin na pabalo, ang resulta nga ini siya ang negatibo sa COVID-19. Tapos sa nga interview, ginasiling ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. Kasabong aga nagbalik na sa Kapitolyo Provincial sa pag-duty si Governor Lacson. Amapamat naman nagbalik yan pong mga 34. No? Medyo damo-damo ang mga nag-negatibo ay 34. Initaran ka mga K, ang ibang sinisila K members kag staff assignment dira sa Governor's Office. Perong bulupan news dire kay sa maging kuhaan sa swab RT-PCR may ara sang nagdugang Action Rex nga 4 nga mga nagpositive. Abot silingon nga magluwasad tong una nga utility worker nga nagpositibo sa COVID-19 sa ginpatayan nga swab test may ara sang 4 pagid.
nga nagpositive. Pero kadiyas ining apat, ang duha assign dira sa bahin sang Governor's Office man, ang isa assign sa Provincial Health Office, ang isa assign sa iban nga departamento. Attorney Refrando Diaz. May mga raruta nga din stricto. Attorney Diaz. Yes, 34 siyang tested negative and apat ang nag-test positive. Low deriga duty sa Governor's Office, isa sa PHO. And the rest, daw okay naman, no? Unang isa, mo to, positive, tapos sa contact tracing sa tanan diri sa Governor's Office, apat ang nadugang. So kumo ka may ara sang nagdugang sir nga nagpositive, so medyo malawig-lawig pa ning contact tracing nga himuon. Sila lang pamilya siguro, kay so far as the workplace is concerned, klaro man nga wise sila natun diri sa aton, no? So ang ila pamilya ay contact trace, sila mismo gingalata na sa aton healing center para ka-recover. Mag-ali na si Gob nag-report, open na aton nga Governor's Office para mag-serbisyo. Samtang siling managsunrex sa Attorney Diaz nga mayara sa himuon tagid nga re-swap. Mayara sa mga siyam ka empleyado ang kuhaan liwat sang specimen kay ang resulta nga naggwa balang sunrex medyo do hindi klaro. O hindi klaro sa muna nga hambal ni Diaz i-reswap na lang ining iban pa ako nining siyam kamang empleyado pagid dira sa bahin sang Kapitolyo Provincial. Pero ginaklaro ni Atty. Diaz nga balik sa normal ang operation dira ang mga transaksyon matapos nga nagbalik man report ni Governor Bong Lacson. Kung isip-isipon ka action rec sa atong sa nga record pala, isa ni saging report na lang ko mga kadamuon sa empleyado sa Kapitolyo Provincial na nagpositibo sa COVID-19 ang hambalan. Para action rec sa more or less mga 20 na mo. Kumaning kadamuon mga 20 na 20 ni ang pinakamasubo dari amotong watchman lang asan dara sa may labi. Ang asanggo ni ang panaruwigan kamatigin bawian gito sang kabuhi. Pero iba niya ginalauman man. Ini sila ang maka-survive. Maning pag-arasun rex sa nagka-negative naman kagag-cleared na gamatam, aga nakabalik na magalay sa ila sa pagtrabaho dira sa Kapitolyo. Ang kaaksyunugikan sa Kapitolyo Provincial, aksyon na malo sa Duvoya, ora sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon sa iluhan tanay si Aksyon Art Tayhupon sa Special Assignments. Ini may kang tanan sa Transport Group baladri sa Bacolod ginakwestiyon ang pagpatuman sang bagong regulasyon angot sa pagbuhin sa mga pasahero nga ginapasakay sa mga PUJO. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Nag-question karon Aksyon Rex ang isa ka transport group sa Bacolod, particular ng sentrong samahan ng mga chopper at operator sa Negros o Easton. Matapos nga duwa nagkaruta na sa ilang mga miyembro ang ginobligar sa kapulisan nga dapat ang PUJ ang sarang nga makarga sa likod nga porsyon sang jeep kinanglan anon na lang kabilog. Na muna sunod sa kay Mr. Jason Ortega, na problema karon sa ila sila mga miyembro ng mga driver, particular na sa area sang singkang kag magsungay nga mga ruta. Kay silingan daw wala man mapalayag iya kag wala man mahatag instruction kay in fact pagkatapos nagabaton siya sa reklamo tanawag gini dito sa talatapan sang LT5 agud di ko clarify kung bala may mando nga magluwas sa barrier, magluwas sa obligar nga may face mask ang mga pasahero kag subong man face shield bala may regulation pagin nga dapat ibanan pagid ang ila kag nga pasahero kasi ni Mr. G. Ortega sumunod na problema na nga daan sa kadyutay na lang sang nagasakay plus pagid kon i-regulate nga hinuon na lang niya tatlo ang sapyak na bahin sang salakyan meaning sapyak tatlo man anom
damo gid na magkoptaran sila, maobligar na lang nga hindi magbiyahe bangod sa kadyuta, hindi magka-trespasser ang ila silang renta o kung ang ila arkila sa income action rights. So klaro kang ginatiwaan ni gikan sa local ITF man kagadri sa Bacolod City Police Office kag sa magbitaw kung balalalo ang matabo kag nano ining ginapatuman nila nga mando. Yari si Mr. Jesse Ortega. May mga raruta nga din stricto gini na din nando nga ano na lang ang pasahero like sang airport kag gan mo sungay. Okay. Damo na ka tinawag sa kundi yung kuti wait tatil kung amo nang gusto binila kaya hindi man na-order sa kanila sa nasunal kaya manaman yun sa nasunal. Ipagtawa po to sa LD Barbe kay Janet, why sila din pag-ungan random order nga pagdiban yung pasayro ngayon muna anom kundi 50% ng total passenger ang ikarga sinjet. Kaya nga dili kining-kininta sa natin anom ka din sa nagbuas ng order. Pero wala man na magambal ang national ATF. Kasi dugay-dugay lang manilinga naman nila ang director sa mga ginsilyo sa kwarta. Kagpatir tao naman kita may usar naman yung guantes. Ang duwa palang garuta ang total ng implementar nila ang anom ang airport tingkang kadang sungay. Kung iban na ginawad nga nila pero Santa Fe nag-warning na sila nga liit. Pagsulasakay sa balayagan ni Mr. Jesse Ortega, Secretary General sang grupo sang Easton. Ang kaaksyon niya aksyon kay Hupo na nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments and Research Team. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:34 na nga tunuras 12:34 na. Sa mga kaaksyon tamay, tisi kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin C. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Paisang. Ayos, sige namyaw tanay sang mga kaaksyon ta kay Zeta Lunan, may lang pag-monitor kay Ariel Kabatak kag kay Nilda Kabatak ang iya sining nga wife, no? May lang pag-pamati Ariel Kabatak kag kay Briskin Dawina, ano ni? Inutusan kami ng gobyerno na manatili sa bahay dahil sa COVID virus. Bakit hindi mo gagamitin ang pagkakataong ito? Ay, pwerte. Briskin Dawina, kay Leo Longno, may lang pagpamati kay Leo Longno, kay Andro Manggilan Villarosa, kag kay Nanay Diding, kag Tatay Morito sa Talimagaw, nga Miyerkules na lang kuda makadto. Ayos, salin sa kay Andro Manggilan Villarosa. And sa kay Idi Laos, dira sa Kingtown, Victorias, may lang pag-monitor kay Nanay Isabel, kag kay Liberty Binitin Obaldo dira sa East Home 4 Mansilingan. May lang pagpamati kay Mike Jan Seba, may lang pag-monitor dira sa Moises Padilla. Thank you gid Mike Jan Seba sa Panyaga. Kay Chris Vilma Treyes dira sa Barangay East Homes 3. May lang pagpamati Chris Vilma Treyes. Kay Bia Jonathan Heaven kay Snooky Tangko, may lang pag-monitor dira sa Pahanokoy. Kay Virginia Ortizo dira sa La Carlota, may lang pagpamati kag kay Rosalie Canoy Rivera, ga monitor kag nagapamati man sanday John Peter Gobat, Rosemary Danyoso from Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, Bacolod City. Ginatamyaman si ni Nay Richelle Lapreco de Quito kag Frida Bregs Rex kag Eunice Carrera Luzada, may lang pag-monitor. Halin sa kay Rosalie Canonoy Rivera. Kay Jerry Rod Jr., may lang pag-monitor Jerry. Sa kay Ronnie Mananghaya, good PM lang sa taga Barangay Handumanan, watching from Saudi Arabia. Thank you so much, Toto Ronnie Mananghaya. Kay Sheila Alagos, may lang pag-monitor Jocelyn Liboon Dispoho. Kay Rose Guevara, herbal. Ano nga herbal ang gusto mo, Rose, no? Rosalina Arellano Espadero, may lang pag-monitor dira sa Morsia. Kay Rose Cunijos Roses Nabigar, and Nick Alit III dira sa Purok Jiki Smile Village. Nick P. Alit III, no? Kay Alan Rihon, may lang pag-monitor Bernard Tabinos ang Barangay Stefania. Thank you so much, Bernard. Kag kay Merly Dolido Magallanes, kay Leo Tinosan, ayos, may lang pagpamati, no? O sige, karon naman ang iban mahinang kalaban, mga kaaksyon, balikan ko lang kamo dugay-dugay.
pamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay Sansan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalangan Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 na nga, oras 12:49 na mga kaaksyon. Saway pa makachibugda kapanyaga pag timo-timo na, kay hapon din na. No? Sige, sa iluhan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa Nokpo nagpaamtang man sang augmentation border control sa BCPO. Kag pagpost sang video kon photo sa social media sang mass gathering investigahan sang PNP. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Bri. Upton Rex para mangin hugot kag strikto pagid ang pagwa kag pagsulod sang pumuloyo sa syudad sang Bacolod kag kaiping sini nga mga banwa kag syudad para sa augmentation sa Bacolod City Police Office. Ang Negros Occidental Police Office nagpahamtang man sa mga border control action Rex. Ini makitaan sa mga lugar sang Talisay kag Bacolod. Actually adjacent lang ini sa border control sang BCP o action Rex. In short, separate ini ang ila. Amuman sa area sang Murcia kag Bacolod boundary kag boundary man sang Bago kag syudad sang Bacolod dahan nga mga exit kag entrance sa Point Action Rex may ara sa mga border nga ginpahamtang ang Negros Occidental Police Provincial Office. Kung ano ang mga regulations nga ginapatuman sa BCPO, mamumuna to sa ilak para sigurado nga kung anong plano sa pagdula sining COVID-19 matigayon din Action Rex. Ariya si Police Lieutenant Wilmar Silva, ang Assistant nga Police Information Officer o kon Public Information Officer sang Nokpo. Talaga lang Action Rex ikuan ko lang, itiyo ko lang kasi. For our willing to apply order situation wala. But as of now, we establish border control point, Bago, Murcia, and Pilipinas. This is to help about the inspection of the account and community going up from the season. And also, our provincial director for the first turn target was the public structure of our health protocol to work assured
background check. So, with the help of our senior advisors. Pagsudak na muna ang porosyon sa palayag ni Silva Angot Sini, no? Sa ilang sila nga pagbulig diri sa probinsya sa Negros Occidental, kagsubuman na syudad sa Bacolod. Gin-check man naton ini ang panibagong mandato nga papanaog iya gikan sa Regional Office sa pagpanguna mismo ni Police Brigadier General Rene Pamuspusan sa tanan nga kapulisan nga dapat i-monitor ang social media sa publiko. Ini may koneksyon sa ginatawag Joint Task Force sa COVID-19 Shield nga ginatawag. Blatant kini violations sa mga tao nga nag-post na ila sila nga mga litrato sa mga social gathering nila. So isa ina ka ginatawag nga quarantine violations nga kung makitaan sang police action rex pwede ini sila i-investigahan. Bisan nga nag-post kada nga throwback na inabalang natabo na last year, last how many years na kaligad, kinanglan mag-post kada nga damo-damo kamo sa ilang picture bukan with throwback na action rex kay kung hindi i-investigahan kamo kung hindi nga gathering kag i-subject kamo sa ano nga mga penalties nga ipatuman sang kapulisan. Ang kapulisan din sa Negros karon na disseminate naman ni nila kag ang ilang sining cybercrime office ang kapulisan amo ni amay task din sini agod nga usisaon ini action rex. Later karon na no sa sa aton sining pagpangalaga diri sa action radio ang interview naton sa police personnel sa Nokpo. Kag sabay ko lang gamay, may ara gin man sang nag-positive nga police sa idalom sang Talisay PNP Action Rex. Kini siya isa ka police staff sergeant kini nga na-assign sa merkado sang Talisay kag sa nagligad nga September 2 nagpa-swab ini siya, September 3 nagwa ang result, ngayon siya ang positive kag karon yara na napahamtang sa quarantine facility nagapa-ayo action rex. Kapilan ni katatlo? Akon imo siya sumayon pang-apat na ni action rex. I-check ko gini karon kompleto kay si Silva Bla ang assistant nga PIO. Why pa siya ideya. So dito kita nagkuha sa information sa kay Police Major Jigger Himino ang hepe sa Talisay PNP. Naging confirm niya nga may isa last week ang ini action rex. Pero why siya idea kung ikapila na ni nga nag-positive around Negros Occidental yang nga makatapo sang kapulisan action rex. Pero abang siya, di magkabalaka, kaya na sa mayo nga sitwasyon ining na persona, kagin quarantine siya, wala siya nakahalubilo pa sa iban nga mga balita gikan sa Nokpo Action. Brian Morden nag-report una sa balita na sa action sa Bacolod Action. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, matapos ang balita gikan sa Nokpo sa iluhantang BCPO, we have Action Eric Magbanwa, 4 ka opisyal sa Bacolod City Police Office nagpatigayon sa schooling. 3 ka police stations, may bagong officer in charge kag gining mga ginpang turnover karon nga adlaw or karon nga agad sa police station 5 na kututan siguro ni mga granada kag iban pang mga mga ano ni sila mga bala blang dagko mga mortar or nanong yaring kaunda sang report ni Action Eric Magbanwa gikan sa BCPO. Sa detalye, Action Eric. Hello, Action Rex. Good noon. Thank you, Gidok. Hindi ko si Doktor. Are you the Purma? Which you prefer, bomba or new COP? I prefer new contract. Are you the Purma? Ay, why to how? Why to marin nyo? Why pa? Why pa? Kuna mo, ay, wala marin nyo? Why pa gani? Kay pizza kuwan pa malang subong. Relax na kay buwas pa na. Buwas kag pizza noibi. Are you the Purma?
Ti okay, no? Ma-waiting na lang tayo. Magamuna nga sistema. Di lang ko sapat ka mga opisyal, oh. Ate, sige, Nga nag-schooling, Blau. Aparte sa explosive, baka rin nasapag kay Action Marlon, Oo. Why man lang to, mga vintage bomb, 60 malupok pa to sila. 60 ml mortar. Pila? 60? Oo. Baka dakog Oo, ang vintage bomb to, 60 ml mortar to mo. Tapos may fragmentation grenade. Tapos may, atong bala nga, dako Black Rex. Yato ka anti-aircraft carrier to, chimpuapon ka. Pwede ito mapasaan? Pwede to. Ayo di purma. Pwede dalagan-dalagan. Hindi, namin tayo mo kulintas. Tuod, mga panaming bla sa mga guni-guniyaw. Ba, panaming sa guni-guni, Actually ba ito, Action Rex makot-kuta na kitaan to sa mga ginatampukan na nga gamit bla sa sulod sang balay bla. May dati na da nga opisyal sang army nga naga-rent bla mong. Galing. Siguro nabili niya bla, waya makwa pag kwa niya. Ano ito yan na kung sinigaob to, kundi nagkwanto? Wasagang balay. Ano man klase. Di nanto sa Subungaw? Waya to ginminsan. Actually, ang nagtanobel, sinigani, wala na nagpakilala for security reason, Action Rex. Kaya nakulpaan naman siya kating iya, balay rin tanto mong itapos na guro, nag-retire na ng fragmentation army. grenade yan, malupok na yan si Gida. Oo, kung may mga pulupulbura pa na yan, delikado na Action Rex, no? Ay, kung bura lang na sa kayo, okay lang O, gani man. Gani maglupok na, yawan ka na pamudyo sa mga tinaay, kurason mo kag atay mo kung di mo sila bit. Oo. Okay na? Ayo di purma. Hindi amo. Hindi amo daw gina. Pag ginano, ito ginatsangaw ka? Ay, gid man Daw gina paminsar ko lang bla. Ang diin? Ang plabuton. Ayo di purma. Sige lang pala, kay way pa man tapos bulan Okay. Kag wala pa man kuhan, way lunes pa pala subong Lunes pa lang rin. Sumo, biko sa Sabado na. Biko sa Sabado na. Nagalik ka marin Ayo di purma. Sige lang bala. May lang pabati ko kay Kapcha dira kay Kagawad Jofred kay Parinuno Agisando. Nan kay Manuel ko sa Silay City. Kay San Manuel ko sa Silay ga monitor man, no? Tanan-tanan na lang kamo Dumadamo paring ala na balis ari manggani Ano yang kaparialan na balis na kuan kalamay. Kalamay lang ga brown sugar. Brown sugar kag kape man ko no. Abaw, ati pang pulaw Sila ni Josing Topas ang kuan blasiyang ga hilot. Kay mayo ni magmasahe si Josing Topas ko. Tila pa siya pamasahe way pa. Patilaw ba kung makatilaw ka, mapatilaw mo ko din Hosto? Ayo di purma. Di lang kay Jumare na lang ko may pas Jumare. Jumare ba yung hilot tao? Oo Ay galing ka? Ang kakatulog ya, patindugon niya na Ayo di purma. Ang kakatulog? Puisit. Katulog ang mga ugat mo, mabugtaw gid. Pabugtawon niya na, patindugon niya na po. Ay, mayo. Matindog, marikta daw padalom. Buwaya, COVID ko. Ayo di purma. Pagtindog, rikta sa danan, rikta padalom. Puisit. Sige na. Dito siya naman sa kwarto na yun Sa opisyal Nanam ng ubra mo man kasi way man kayuhan man mga Duway ka mamapinsaran nga kayuhan ang mga rinyo totoo na yan abel Jumare ay kasadya kan man sa ba o dinitawa kay may tatlo ka mga actually apat ni opisyal sang BCPO ang nagpatagayo sila tawag nila nga mandatory schooling age eligibility for promotion ini Action Rex no kaya chance naman nila nga sa 5 to 6 kabulan nila nga mandatory schooling hopefully maka pasar sila Action Rex kag job promotion naman ini isa diregaling migota sino? Si Bonilla ay oo si Police Captain Elmer Bonilla Station 6 Major
Oo, sila ni Police si Police Captain Elmer Bonilla Heper sa Station number 6. Kag si Police Captain John Christopher Masangkay. Sa Station 5. Station 5, bali, ang ila sining schooling, Public Safety Officer Advanced Course. Si Police Lieutenant Rondel Tapang ang chief sang Mobile Patrol Unit, kag si Police Lieutenant Jonito Pastrana nga hepe sa Station number 9. Ang ilan niya OBC o kun Officer Basic Course. For Captain naman niya. Oo nga promotion, no? So ining apat action ranks ka mga official sang PNP, may mga nagbulos diri sa ila temporary bilang officer in charge. Ang officer in charge subong sang Mobile Patrol Unit amo si Police Executive Master Sergeant Jerry Goroseta. Samtang ang officer in charge naman niya sang Police Station number 9 amo si Police Lieutenant Gilbert Patiles. Ang officer in charge sa Police Station number 6 amo si Police Lieutenant Danny Lauron. Kag ang officer in charge naman niya sa Police Station number 5 amo si Police Lieutenant Melchor Tolentino. Tisiling ni Police Lieutenant Colonel Lister Yada, ang Operation Chief Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP, nga mga 5 tub-tub 6 ini kabulan ang sila nga schooling, and after ini sila ang makagraduar depende sa Police Regional Office 6 kung ini sila ibalik destino posisyon nila diri sa syudad sang Bacolod. Kiti ang order kung makagraduate na sila ara gyapon nagadepende kay General Rene Pamuspusan. Temporary, may mga lieutenant na yung gintang butang ni Captain City Director, considering kulang man ang opisyal sa atong DCPO. So, ang nila itong pagka-relieve sa mga posisyon sa tatlong ito, for tawag sa Manila, so hindi naman na manigar. So that's why kinalagod mo sila sa aton City Director. Orsolo sa parehag ni Police Lieutenant Colonel Lister Viada, ang Deputy City Director for Operation sa Bacolod PNP. So good luck sa apat kang opisyal sa Bacolod PNP. Anyway, ari man na sila sa syudad sa Bacolod kay may ginapatigayon nga virtual class ang ining mandatory schooling sa apat ka opisyal sang Bacolod PNP. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbalon report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, launa 5 ng aton oras, daw ginaalas lang ang orasan ta ba? O yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon.
Sige, katuan tanang balita gikan sa mga out-of-town reporters naton mga kaaksyon. Unahon tanay ining report gikan sa San Carlos City o podra kay aksyon Stephen Presquito. Ini may kang tanan sa dakop ang isa ka lalaki ho nga drug racers ang pamaligya mga illegal nga droga kundi tiklo ini siya. Ay ho, gidway gidubraho no. Sige sa iluhan tanay ang balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Unahon tang balita gikan sa San Carlos City. Upod na kay aksyon Stephen Presquito. Aksyon Stephen. Yes, Action Rex sa Dakop sa aton nga PNP San Carlos ang ining mga drug racer nga nagapalumba sa ilang mga motorsiklo nga mga sports dira mismo sa may barangay Palampas no sa tupad mismo sang ethanol na mga alas 2 ini kahapon sang udto nga pinagiman sa pagpanguna sa niya Police Lieutenant Donnie F. Magbanwa ang Deputy Chief of Police naton diri sa San Carlos kanderman sa supervision ni Police Major Mark Angelo Hongko ang aton nga OIC Chief of Police ang Intel Unit kag ang Special Drug Enforcement Unit nga sa dinatigayon nga naresto ini Action Rex ining si Ryan Escondi Ibilina ini suspetsado 24 anyos ini kag wala sang asawa kag wala man sang trabaho kag residente ini sang Sitio Medina Barangay Rizal kag sa din akto nga nadakpan ini nga nagabaligya pa ini sang isa ka heat shield transparent plastic sachet nga may dini nga ginadadahan nga shabu sa pinaagi sa isa ka pulis sa pusher buyer kag nakuha mismo sa iya posisyon ang isa ka libo nga bilang buy bust money nga taga 100 peso bill kag ang 5 ka heat shield transparent plastic sachet nga may dini nga ginadadahan nga shabu kag isa ka color 1 unit Kawasaki nga KLX 150cc nga color green ini kag ang nga motorsiklo kag samtang ang isa ka suspetsado nga iya iniupod nga isa man ka drug racer nga ginkilala nga si Jo Maria Marabi Abyan nga sa di nakapalagyo ini kag nabilin ang ining isa ka motorsiklo nga Rusi nga may KR200 ini kag may combination color ini nga white kag orange gani nagpatigayon sa hot pursuit operation ang aton kapulisan sa San Carlos para matigayon ang pagdakop sa sining suspetsado gani ang ini nga mga suspetsado amo ini nagapanguna sang ining pagpalumba dira sang motorsiklo sa nasambit natong nga lugar kag gani sa karon na ang suspetsado are karon sa kasudiya sa San Carlos PNP para sa pagpangatubang sa kaso RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-report palindri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos. Matapos ang San Carlos sa katuantang sagay, madulhog tanay, pasagay kita. Maki-update kita sa COVID-19. Mayara 67 ka mga violators ka nagkaladakpan. Nga wala nagasuksok sang face mask. Ay, kabudlay mo sila yung way nagasuksok sang face mask nila. Maglagaw-lagaw sila na kundi daw ay oo gidway giga pamati ibalon tabing report ni Aksyon Tamon 40 bahin sa sining balita. Aksyon Tam. Yes, Action Rex, COVID-19 update, diriya sila sa gaya may arang Action Rex nga 92 ang konfirmado nga nagpositibo iya, kag ang aktibo Action Rex may arang na 47, ang recovery may ara iya ako nga naka-recovered 45 nagkapabilin, kag ang POM 408 na Action Rex. Ang ikano din ta 47 anyos, lalaki, taga Barangay Lubisay na, kag gin-swab test ini siya sang pizza 1, pizza 5, nagabot iya resulta positibo, ikano 91, 30 anyos, lalaki, taga Barangay dito, the same nga pizza, gin-swab test pizza 1, pizza 5, nagabot resulta positibo, ikano 92, 59 anyos, lalaki, taga Barangay Mugan Baybay,
Pizza 2 sang bulan September gin swab test, Pizza 5 nagabot ang resulta positibo man. Kagining 3 action rigs subong ara nas quarantine facilities nga nabase diri sa siyudad sa Sagay. Tapiak nga bahin may ara 67 ka mga persona action rigs ang nagkaladakpan sa mga violators na wala iya naga pati sa protocols diri sa siyudad sa Sagay nga wala gid nagatakod iya sang Christmas ti araw nagpabilin sa police station kag pagatagaan niya sa mga community service o kung sa nagkataigo nga mga penalidad action rigs baangot naman iya sa pagbayular sang protocol sang COVID-19. Gikan diri sa siyudad sa Sagay, Action Tamon 40 nag-report nga sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Action Tomon Forte, gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang balita sa Sagay sa Eduantang Cadiz, naka-standby si Action Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 4 anyos nga bata, patay matapos maghampang lagsanay, nakabunggo sa perimeter fenso. Kaluoy man klase ni ka. Ay, dapat ang ginikanan magamuning pangidaron, bantayan ginimayo. Yari ang countdown sa report ni Action Roger Gutib sa Cadiz. Action Roger. Action Rex sa isa ka 4 anyos na bata yung parikod siya sininga Iloy nga napatay matapos sa kampang sa lagsaray kag nag-igo sa perimeter fence siya sininga ulo sa inisya ang madasma. Alas 9:48 sininga naman nga aga yung parikod ni Margie de la Cruz Imaro, 37 anyos. May bala kag residente sa Purok Pasil, Barangay Son Juan, Ciudad sa Cadiz. Sunod sa aligasyon sa tatapan sa kapulisan nga iya sini nga bata nga si John Mark de la Cruz Santiang, 4 anyos sa edad kag residente ba sa mga lugar ang nagahampang upod sa iban man nga mga kabataan kag pagkatapos sini nakaigo ang iya sini nga ulo sa haligi sa kawayan o kung kawayan nga haligi sa kunal sa ila sini nga neighbor. Sunod sa iya sini nga pagpahayag nga gindala pa sa Bayan Cadiz City Emergency Clinic ang iya sini nga bata sa iya sini nga amay nga si Rodolfo de la Cruz. Apang pagabot dito gin-revive pero wala na gin ini maumpawal pa kag gin-declare ini nga dead on arrival. Aton nga ginusisa sa Bayan Investigation Section pinagi man sa kay Police Senior Master Sergeant John Aldrich Lucero ang amo nga investigasyon kung wala anong ilang investigasyon. Sunod sa ila nga wala man sang foul play kay tungod ang paghitabo sa nagligan pa man nga Biyernes pero pag-ulang inilang adlaw ipa-record sang ninibitan nga Iloy ang natabo sa iya sini nga bata kag kumbinsido man sila nga wala sang foul play nga natabo. Report gikan sa sila sa Cadiz una sa balita una sa aksyon ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gotib. Sa iduhan tanay balita ni Action Percival Villamor sa La Carlota. Preso ang isa ka 35 anyos nga lalaki matapos na aktuhan nga nagabaligya sang ginadumilian nga droga sa syudad sang La Carlota. Yari ang countdown sang report ni Action Percival Villamor, Pers. Yes, Action Rex, isa ka 35 anyos na dakpan sang aton kapulisan nga aktuhan nga nagabaligya kag sang ginadilian nga droga. Action Rex, mga alas 4:40 sang hapon dito sa may highway sang First Street, Barangay Hagimit, La Carlota City. Ini ang suspect nag-engage ini siya sa illegal nga droga kag ginkilala ini siya sa kay Julius Castillo Ibanya. Julius Castillo Ibanya, 35 anyos, kag isa ini siya ka konduktor sa isa ka di pasahe nga salakyan kag pumuluyo man sang First Street, Barangay Hagimit, La Carlota City. Ini si Julius Action Rex na baklan sang aton Porsche buyer sa isa ka hit salt suspected shabu kag na-recover sa iya pagit ka posisyon kag control ang 4 ka sasi ka suspected shabu kag na-recover man sa iya ang buy-bus money nga 1,000
pesos Action Rex. Kada ang isa ka color brown nga wallet nga mo ang ginsudlan sa mo nga mga items Action Rex. Karon ini ang suspect na kapangatubang sa kaso nga ipapasaka sa aton kapulisan sa violation sa Illegal Drugs Ukon Republic Act 9165. Karon ini ang suspect hunong sa custodial facilities sa Lakaluta Police Station. Report live gikan diri sa siyudad sa Lakaluta para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Calculation based on volume and value. Kaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod sa linggo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwala. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, sining bahin mapagudbay na kita. Kita-kits kita buwas mga kaaksyon sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Standby na sa masunod nga programa, kay daw kakulabos na kita sa tiyempo. Standby na sa This Is My Life program, upod na kay Aksyon Welma Sugadton, igasunod na sa Dili Ginamang Madugay. Ako ang inyong Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,